Hi! Hello mga hawod nga mga Ilonggo sa bilog nga kalibutan. Ari liwat sikiti-kiti sa inyo atubangan. Nagatamyaw gid sa inyo nga tanan. Ilabi na gid sa aton founder, Mami Inday Ilongga sa Amerika, kag sa akon mahal kubos Razon Dolor, kag sa tanan nga mga admin at members. Nagapadayon ang aton programa, mga dagas nga dahon. Sa aton pagpadayon sang aton programa sa mga dagas nga dahon, ang aton nga kasaysayan, ang bida amo si Buklan. Si Buklan Serviliano Dolido. Kung tama man tong pagbanggit ko, basta ang tama lang sa pagbanggit ko amo si Buklan. So, umpisahan na naton ang aton programa, mga dagas nga dahon. Kag ako napakabasahon kung sino ang akon napilian nga basahon. Hindi ibig sabihin na ang akon ginbasa ay siya na ang magadaog. Tungod ginbasa ko lang kay may nag-request nga amo na ang akon basahon. Siya ang akon pagabasahon. Gani, padayon lang kita, pahawod-hawod sang storya. Good luck sa inyo nga tanan. Akon pagabasahon, i-shout out ko atong manuglasak sang storytelling. Mga storyteller sila. So shout out sa imo Ate Bibi Garcisa Barte Saladar. Kanami gid sang imo nga lasak sang kwento ni Buklan. Kag amuman kay Emily de la Cruz Lastimosa. Grabe, sobra. Napakahawod gid ninyo tanan nga manuglasak sang istorya. Kag sa imo man Erlen Gonzales. Grabe, bukas na bukas ang inyo mga imahinasyon para kay Buklan. Kag para man sa imo, shout out Crisel Joy M. Pedregosa. Sobra gid ang akon kalipay kay pertigid kamo kahawod, kahaslo, kabagsik, kapag-un nga manuglasak sang istorya ni Buklan. Kag para man sa imo, Langga Sofia Dayan, ang imo nga imahinasyon bukas na bukas man. Hindi ko balaan kung di inyo na ginapamulot sa inyo isip ang inyong mga istorya. Kung di ninyo ginhugot, kung ginhugot nyo na sa mga bukol ni Buklan. Kag shout out man sa imo Joseph Lagran Tando. Ang ganda nung kwento ni Tando kasi parang ginbase niya dun sa unang lasak niya na kwento, parang pinagpatuloy niya ba. So I salute you. Saludo gid ko sa inyo, grabe. Hindi ko balaan kung di inyo na ginapamulot sa utak niyo yung mga sinasabi niyo, ginahimuan niyo nga istorya daw hindi ko kasagang kabasa. Shout out man kay Yelin La Pastora. Ari, sobra man ini sa kong maglasak, grabe. Ang iya nga ang iya nga utak, grabe, pang fairy tale ang dating ganon. Nakakadto na kami sa lawod nga kulay blue. Grabe, parang fairy tale talaga siya. Fairy tale. Nagkakamali ako ng salita. Ilonggo kasi abi mo. So, salamat gid sa inyo nga tanan nga naglasak sini nga kwento. Akon pagabasahon ang napilian. Ari na akon pagabasahon.
Ang napilian sang nagpili nga comment. Ang napilian nga comment wala iba kundi kay Erlyn Gonzalez. May nag suggest nga ang kay Erlyn Gonzalez po ang akon pag-abasaho. Maayong aga, adlaw, gabi sa atong tanan. Nagapasalamat ako sa Team Saudi Haslo, kay Madam Yay Kiti-Kiti, kay Boss Bagangan, kag kay Madam Auntie Coracha, kay tungod sa sini nga mga pa-challenge, nalipay gid ako sa ginahimo ko ang akon imahinasyon. Ang kasaysayan ni Buklan nga mananagat. Sa kaharian ni General Bagangan na puno sang mga insekto, mayara isa ka isla nga kung sa diin makita mo ang isa ka isla, isa ka kubos, isa ka mananagat sa lawod. Malipayon siya sang tion nga mga nagaupod sila sang iya asawa. May problema pero kaya niya ini lagpasan. Tungod ara ang iya nga kusog kag kalipay amo si Magdalena. Nga bukod tangi nga babae nga pinalangga ni Buklan. Isa ka adlaw, hindi na makontento ang iya asawa sa iya pangabuhi, kag naglakat ginbayaan si Buklan. Nga wala nagpabalikin. Lugmok si Buklan kag pirti sa kasubo. 2 years later, samtang nagapaliwaliwa si Hawod Coracha sa gilid sang baybay, may nakita siya isa ka lalaki nga nagaproblema sa bangka niya. Bangod kay mapinalanggaon kag mabinuligon si Hawod Coracha, pinalapitan niya ini. Coracha, langga nga aari ka diri sa kilid sang baybay nagahihibi. Buklan, isa ako ka mananagat, ma'am, kag nagaproblema ako kag wala ako nakuha nga isda. Coracha, ay tuod ikaw? Kaluoy man sa imo, sinuupod mo langga. Buklan, ako na lang mag-isa, ma'am, kay ginbayaan ako sang akon asawa nga si Magdalena. Coracha, ay katunto nga babayi, sige lang langga, hindi ka magkabalaka, kay ari ako pwede ako mo istoryahan sang problema mo. Willing ako mamati sa imo. Nagumpisa na saysay si Buklan sang iya nga inagyan sa kabuhi kay Kahawod Coracha. Bangod sa kasubuon sang istorya ni Buklan, naghilibion gid si Kahawod Coracha. Pertikid kaluoy niya sa mananagat nga si Buklan. Nagdesisyon si Kahawod Coracha nga hatagan bulig si Buklan. Bisan sa gamay lang nga agi ginupod niya si Buklan sa kaharian ni General Bagangan. Kaupod ang iya prinsesa Kiti-Kiti nga malipayon nga nagasilibral sang ila nga anibersaryo. Coracha, mga langga, may bisita. Bagangan, sino ina, mami? Mami na ang tawag ni General Bagangan sa iya tagapayo nga si Hawod Coracha
Bangot ginturing nila ini ni Prinsesa Kitikiti nga Iloy. Kuratsa. Mga langga, si Buklan ini, kag nag-umpisa na saysay sang istorya ni Buklan kung paano niya nakita. Buklan. Maayong aga sa inyo General Bagangan, Prinsesa Kitikiti. Isa ka karangalan nga nakilala ko kamo personal. Kitikiti. Welcome ka diri sa amon kaharian, iyo'y Buklan. Mangalipay kita diri bisan ano oras mo gusto magkadto diri. Buklan. Madamo gid nga salamat sa inyo pag-welcome diri sa akon, sa inyo kaharian. Kag pagbulig sa akon, Ma'am Kuratsa, General Bagangan, Prinsesa Kitikiti. Kamu lang ang nagturing sa akon nga pamilya. Balaan ko hindi nyo ako pabayaan. Kagbayaan pareho sang ginhimo sa akon sang akon asawa nga si Magdalena. Ang tanan naghilibion kag nagkup-anay nga daw isa ka matuod-tuod nga pamilya. Ginkabig nila si Buklan nga pamilya kag ginwelcome sa ila kaharian. Nagakalipay sila kag nagpadayon sang pagserebral sang anibersaryo ni General Bagangan kag Prinsesa Kitikiti. Puno sang kalipay ang itsura sang tanan. Listen. Bisan sino nga tawo pwede magpalanggaanay sa isig kapariho nga bisan hindi niya kadugo as long as may ara kita tagipusoon nga pinalanggaon, mahimo gid naton magpalangga kag magpulig, nasa tao lang ina. Lahat tayo ay anak ng Diyos, tayo ay magkakapatid. Diri lang kutob ang akong istorya. Madamong asalamat sa inyo nga pagbasa. Madamong din salamat Iyay Erlyn Gonzales sa iyong matahong istorya sa kabuhi ni Buklan ni gihatagan mo sa dalan ni gihatagan mo sa kabuhi ang iya buhay. Liwat, ari Kitikiti, sang mga hagod ng lunggo sa kalibutan, mga daga, mga da, pagpapasalamat ako sa atong bida, Buklan, Sergilian, Golod. Madami rin salamat, Mami Inday, tanan na nag-comment kag naglasa ang pagbuhi ni Buklan, magdamo gid salamat. Palangga ko kamo.